Mga kapuso pila ka evacuees nga nag-i-star sa guwasang 6 km permanent danger zone sang Mount Kanlaon ginpapuli na. Mga hulot klasihan ginapreparar na sa pagbukas ng klase sa Lunes. Si Eileen Pedreso nakatuto. Matapos ang kapinanong kabulan nga pagtinero sa evacuation center, humalinsang naglupok ang Mount Kanlaon sa Disyembre, ginpasugtan na nga makapauli ang 89 ka mga individual. Nagikan ini sila sa 3 ka barangay sang Araal, Hagimit, kag Yubo sa La Carlota City nga nagabugos sang 254 ka mga pamilya. Based pa lang sa initial reports manamon is ang mayara na kami to mga bus nga gin-deploy dito sa La Castellana para magbulig sa hauling or sa pagtransport sang aton nga mga evacuees. Ang mga medyo layo ya sa amo na nga area sa 6 kilometers, pwede na sila ya kabalik. May masobra pa 200 ka individual nga nag-i-star sa sulod sang 6-kilometer PDZ nga wala pa ginpapauli apang ginsaylo sa gymnasium kay evacuation center sa LGU. Ang desisyon nabase sa rekomendasyon sa CDRRMC kag iban pa nga ensya sang gobyerno agud hatagan sang ligwang pagbukas ng klase sa Lunes, June 16. Sa monitoring sang OCD-NIR kag DepEd Negros Occidental, padayon na nga ginatinuan kag ginahanda ang mga hulot klasihan nga ginhalinan sang evacuees nga ginalakipan sang La Carlota South Elementary School 2, La Carlota North Elementary School, kag La Carlota City College Cubay Campus. Reported, hindi na talaga nga sila po for classes. Yung prioritize di kampang para sa outside the 6 km nga extended danger zone. Kag ang remaining araw sa sulod sa danger zone, iside doon sa main evacuation. Yung mga schools sa evacuation center, they will conduct na face-to-face classes. Sa La Castellana, ginpasaylo sa covered courts ng eskwelahan ng evacuees nga nag-i-star sa sulod sa 6-kilometer PDZ para sa pagbukas ng klase. May dugang nga tents nga i-set up sa guwas ng eskwelahan. Sa Bago City naman kag San Carlos City, sa 10 cities nagapabilin ang mga evacuees. Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.